Sa Good Vibes, pagkilala sa Mascara Festival bilang Best Festival Practices and Performances ang magahatag sang dugang nga oportunidad sa turismo kag negosyo sa syudad. May report si Nico Delfin. Ginkilala bilang Best Festival Catalyst si Bacolod City Mayor Albi Benitez kag Best Festival Practices and Performances ang madinalagon nga 43rd Mascara Festival sa Aliw Awards sa Manila. Sunday Councilor Jason Villarosa kag Executive Assistant Carmeli Bantug Zayco ang nagbaton sang kadalagan para sa syudad. Para kay Villarosa nga pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho, duga nga oportunidad sa turismo kag negosyo ang ginapaabot nga resulta. Sang ginakabig Grand Death Celebration sang Bacolod, makaligad man ang epekto sang COVID-19 pandemic. Dala inidugang nga pugal sa aton nga syudad, not only for our tourism industry but also economically. Kay nakita na sang bilog nga Pilipinas nga kita ang gina-awardan. Makadugang ini sa aton nga turista for sure next year. People will be expecting more when it comes to our Mascara Festival. Para naman sa alkalde, ang pagsaulog sang Mascara Festival 2022 pamatuod sang kapag-on sa mga Bacolod noon sa piyak sang pandemic. Iniman ang nagbalik sang yuhom sa Bacolod bilang City of Smiles. Gina-dedicate man sang alkalde ang kadalagan sa Aliw Awards sa mga Bacolod noon, dungan siya pagpasalamat sa mga organizers, sponsors, volunteers kag mga vendors. Nagapati ang syudad nga nalapawan nila ang target nga 5 billion pesos nga income kag ang 2,000 visitors sa pagsaulog sang selebrasyon. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.